Sa number 2, provincial government sa Negros Oriental ang nagapangita sa pamaagi at gusto ma-accommodate ang mga pasyente sa Negros Oriental Provincial Hospital. Ini kasunod sa pagdamo sa mga pasyente. Isa sa mga kabangdanan, amo ang pagdamo man sa kaso sa dengue. Ginsiling ni Dr. Leland Estacion, ang Integrated Provincial Health Office Chief, sa interview sa katapusang media sa Webes nga ang Department of Health accredited number of beds sa NOPH 250 lamang. Pero karon sunod sa iya, mayaras ang 600 ka pasyente sa NOPH kag mga 80 pagid kaduga nga pasyente sa emergency room. Patahag ni Estasyon, may mga pasyente nga mayaras ang dengue symptoms kag temprano nga nagapakonsulta kag luyag gilayon nga magpa-admit. Dugang pa diri, may mga pasyente nga gikan sa kaiping nga lugar kaangay sa Sikihor para man magpabulong sa lain naman nga mga masakit nga ginabatsyag. Gina-accommodate sa NOPH ang mga nagapadulong sa ila bisan pa limitado ang ilang bed capacity bangod hindi man sila makapamalibad sa pasyente base sa ginamando sa layi. Suno kay Estasyon, isa sa pamaagi nga ma-decongest amo kuntani ang pag-review sa referral system. Personal naman ni Watt nga nagbisita sa NOPH si Governor Manuel Chaco sa Garbaria sa Webes agud ma-assess man ang sitwasyon. Nagsugilanon si Governor sa Garbaria sa mga medical professionals kag administrative staff kung sa diin gintalakay ang resource allocation, patient care strategies kag community outreach efforts nga nagatuyo sa pagpahaganhagan sang paglapta sa dengue.